Sa number 3, sangguniang bayan sang Banwa sang Isabela pinaagi sa kay Vice Mayor Renato Malabor Jr. ginmaduan sa gobernador nga aktuhan na ang annual budget sang Banwa. Nabaton sa Pebrero 23 ang sangguniang bayan ang direktiba ni Governor Eugenio Jose Lacson sa pag-comply sa DILG Memorandum Circular 2022-004, ilabi na ang sabahin sang legislative authorization sang budget. Nagakasayuran nga dapat unahon sa konseho ang pagtalakay sa pagpasar sa budget agud to hindi maapektuhan ang mga developmental initiatives kag fiscal reforms sang Banwa. Damlag pa, nagsulat si Mayor Irene Montilla sang Isabela sa sangguniang bayan agud to maaktuhan sa mas madali nga panahon ang Annual Appropriation Ordinance para sa 2022. Nahatagan sang kopya ang probinsya kag ang DILG sang amo nga sulat ni Montilla. October 15, 2021, nasabit na sa Mayor's Office ang budget sa SB pero wala pa sa gihapon na pasar ini kag wala man sila nakahatag sang sabat sa ginahingyo sang alkalde bahin sa status sang budget. Angot diri ang mando sa gobernador nga kabahin sang iyang supervisory power sa mga component cities kag municipalities sa probinsya sa idalom sang Section 29 sang Local Government Code. Sa nagligad nga semana, nagrally ang mga job order workers sa Isabela matapos wala maswelduhan. Pending ang pagpasar sang budget, samtang wala pa makasabat si Vice Mayor Malabor sa pagpakig-angot sang DG Cas Negros bahin sa mga mando ni Governor Lacson.